Hindi na magapilar si Mayor Jerry Tranya sa National Interagency Task Force nga panubuan ang quarantine status sang syudad. Madumduman nga ginanunsyar kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte nga nalakip ang Iloilo City sa mga napaydalom sa MECQ status halin Hunyo 16 tubtub Hunyo 30. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Jack Cunlo, ang tagpamaba sang COVID-19 response team sa Iloilo City, ginathag sini nga mapabili ng syudad sa MECQ status apang may jutay lang nga pagbago sa guidelines sang NIITF. Santo sa ginpagawa nga Executive Order No. 53 Series of 2021 sa alkalde, dulaon na ang quarantine pass, dulaon naman ang mga border control pero mapabili ng mga pulis sa mga borders para sa police visibility, kag-lift man ang travel moratorium. Batako naman ang liquor ban sugod buwas Hunyo 16, apang dumilian sa gihapon ang public consumption. Sarang makabaligya sang ilimnon halin alas 8 sa aga, tubtub alas 6 sa gabi, apang kung mag-inom dapat sa sulod sang balay lang. Buksan naman ang Iloilo Esplanades kag mga public plazas apang sirado sa gihapon ng mga swimming pools. Amat-amat man nga buksan ang non-essential establishments apang sa 30% capacity lang ang mga ini. Limitado man sa gihapon ang hulag sang vulnerable sectors kag magapabilin sa 3 kadlaw ang haya. Pahanugutan naman ang religious gathering sa 30% seating capacity. Magapabili naman sa alas 10 sa gabi tubtub alas 4 sang kaagahon ang curfew sa syudad. Sa karon nagapangabay si Cunlo sa publiko nga sundo na ginapatuman nga health protocols agud mapunggan ang paglapta pagid sang COVID-19. Hindi na kita mag-appeal no sa aton nga quarantine status no. Wala na ang aton ni status ni MCQ nga in-announce ng government. Ang aton lang obrahon na mga loosen up or halugan atong gamay ang aton nga mga measures sa MCQ. So buti ringon mapadayon to ang kahapon ng mga announcement ni Mayor Jerry Tranya sa COVID case. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manili Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.